Ang San Carlos. Action reports, first portion. Samtang may balita man kita sa BCPO, maghulat sang bagong executive order in kaso ipatuman ang bagong quarantine status ang syudad sa bulan sang Agosto. Action reports, first portion. Basta dugay-dugay ang balita sang patrol sa mga natipon nga mga informasyon ni Aksyon Eden Abuso aton hibaloon karon dugay-dugay. Action reports, first portion. Samtang sa balita nasyonal yaho, grabe man iho. Ang Pilipinas karon may report 97 pa ka mga Delta cases nga nag-abot na sa 216 tanan ang kaso mga kaaksyon kadamo na no. 260 na ka luwas sa COVID-19 nga mga normal lang nga mga pamalatian subong Delta variant na naman ho. Action reports, first portion. Ang Department of Health kahapon nagpalayag nga 97 ka iban pa nga mga kaso nga gina-consider sang highly infectious Delta coronavirus variant nga naglabot na sa 216. Ang DOH may nagpabutyag nga T88 ka mga bagong reported cases sa lokal kag anom ang returning OFWs o mga ROF while ang tatlo sini ka mga kaso ang under verification pa. Ang local cases nga na record sa Region 1 apat ka mga kaso, Region 3 anom ka kaso, Region 4 -A anom ka kaso, Region 6 tatlo ka mga kaso. Amo tong gin-report kahapon mga kaakson sa ato sini nga tie-up broadcast bala. Region 7 32 gid ka kaso ho, 32 ka mga kaso sa Region 7. Region 8 napulo ka kaso, Region 11 may duha ka mga kaso, kag Metro Manila may 25 ka mga kaso. Action reports, first portion. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na nga oras. Daligid lang ha sa mga kaaksyon ta. Matagtanay pila ka mga commercials, then balik kita dugay-dugay sa mga balita na kag idulong nga sitwasyon sa palibot sang syudad sa aton sining patrol mga kaaksyon. Standby! Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo.
Radyo. Kulon nun kag negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Nagapasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagawa.
ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sagsan ang mga kahitangan. Responsable at ang balita, pagdahil na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 4:45 na naton oras, 4:45 na mga kaaksyon sa mga bagulang nakatunin. Mayong agagid sa inyo tanan-tanan, no? Subo-subo maning balita, oh. Mga more or less, mga 25 ka mga soldado positibo sa COVID-19 sa syudad sang Himamaylan, Negros Occidental, no? Subo-subo maning balita, ho. Ining confirm mismo ni Mayor Raymond Tungson sang syudad sang Himamaylan nga may 25 tanan ka mga soldado nga nakabase sa barangay Karadyoan sa mga syudad ang positibo sa COVID-19. Ginapayag sang ni Mayor Tungson na pilitan sila nga i-lockdown anay ang kampo sang mga soldado, no? Dito sa syudad sang Himamaylan, 13 na lang kuntali ang mga aktibong kaso, pero nagsaka naman sa 38 ho. Ato na hibaloon karon dugay-dugay sa report mga kaaksyon sa aton sining patrol. Action reports, first portion. Ay, perte na wala nubo. Yan o pamatyaga. Kung saka lang sakain na ining sitwasyon man. Kantuan taring balita sa patrol sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod kag sa malabayan sa aton sining patrol. We have Aksyon Eden Aboso. Balita sa patrol. Yaro ang report sitwasyon sang palibot sang syudad. Aksyon Eden. Good morning, Action Rex. Good morning. Friday. Happy Friday. Happy Friday and happy Asawa Day. Sang? Happy Asawa Day, July 13. Gani man. Kaya lang alam ng boss kundi subong na lang. Oo, kay ti amo mga action Rex mo. Pero ti ang iban, ang mga bana nasubuan eh. Oo, eh. Kaya ilang ang mga cards at na to sa ila asawa. Laban, So, wala na Wala chance, ha? wala na chance magkampiyon.
Good morning da sa may mga asawa ko. Sigurado mas smile na sila karon Laban kay may gina-turn over na. Ina kon may bilin. Ah? Ina kon may bilin. Oo, dugagi lang siya. Rex no kay pag-agi sa kwarta, ibayad naman sa mga kinanlan bayaran. Especially kay lapit na lang enrollment na subong action Rex na sa ibang sininga mga eskwelahan. Sige naman subungan. Kag klase na dason nga mga sinimana ha. Oo, ang officially action Rex ang September 13 pero may ala na mga eskwelahan. Pero sa na mga ibang private school ya, August, first week sang August, second week sang August ang klase nila. Tika pa enroll ka na? Amo pa ng palisipan. Dason si Mana guro Ang mga ginikanan ang pa-enroll action Rex. Kaya ang ginikanan magyapon answer sa module mo. Laban Doon nagbalik ka sa estudyante bla. Do wala na ni kabataan, mga kabataan na kay mambal mag-answer ara man si mama, ara man si papa. Amo Kay amo nang tagaan sa kuan sang pasidungog ang aton sini mga ginikanan nga nag-obra pa sa module sa kabataan. Nag-ubtas pa sa mga kabataan. Kaya nanay, nag-bira-bira obra. May mga group chat ganing nanay, Action Rex gani man. Mare, ang answer mo sa number niyo. Kay grabe yung Action Rex. Kita mga module sa kabataan. Bisa elementary, ito pang college mo. Grabe ang mga pamangkot ng mga expert kung mga kabataan. Matyaga mo nag-advance ang kabataan. Oo. Ang grade, butang mo grade 5, ang ginatudlo ng mga high school na yan. Pero ang mga Action Rex, ang mga parents, mambal ka doon nagbalik ko talaga sa pag-estudyante. Amo gina yan. Doon ang yung refresher course Action Rex, ang natabo sila. Hindi na gani kakuan, hindi na kapanglaba or kapanglaba naga-memorize ng parents. Tapos may mga kuan pa daan, may mga activities pa bala. Ito bala mga nag-viral sa Facebook Action Rex. Yung pating nanay, pare siya saon. Kaya may mga output. At dugay-dugay, guro, ikaw naman yung Action Rex. Si Katke ba? Si Parisa. Si Thirdy. Sa South-South sila. Ay, kung may linggo ng wika. Pwerte, no? Kasadya lang siya. Rex, kiti daan. Subong wala, nagita kabaloy. Ako saan na ni matapos ng COVID-19. Kaya may mga Delta variant, may mga variant. Ang iko ay pa magsulod. Nante, amo na ang problema, Action Rex. Kay grabe gid ang struggle subong naton sa ano man nga aspeto, tanan nagapangabudlay. Pero anyway, sa Action Frederick sa palibot ng syudad sa Bacolod, nag-umpisa na ang ang aton sila mga ka-aksyon nga nagatrabaho mga kalabanan Action Rex mga remedyo general bala nga ginatawag nagahingaga especially nga to ni bala mga tricycle drivers kay ko mag-ulo adlaw hindi naman sila makabiyahe bangod nga ginasaway man sila Action Rex mo sa mga dalanon nato especially sa mga dalanon tadi sa downtown area Nante, amo ginala Action Rex sa subong nagingagaw sila pero medyo may mga nag-aabusar man especially dito sa gabiyahe sa Burgos Action Rex kung halin ka sa Burgos magpanindahan ka kung gapauli ka sa Banago kaya wala mo to direct Action Rex nga jeep bala oo nga sakyan nila kag kung wala man sila sang kaugalingon dira nga motor o kung salakyan halin sa Burgos pa Banago sa kagatos man ang sakot sang mga tricycle driver magparindahan ka kinanlan mo gid magpain sang 200 pesos pakadto pa kare iyawat pa na kontani para magbakal ka dira sa nga dugang paninyo nga sudan para naman sa bilog nga simana kay ti ang budget ang sweldo ginapaigo Action Rex mo galing ti wala man gyapon choice kung nagapaninda ka aksyon din mo nang mapain ka gid sa inugpliti mo given na Action Rex kay hindi man pwede. Kung pisan kay pwede mo lang lakton. Pero layo, magbanago, layo na
Dala exercise. Dala na lang jogging-jogging. Kung may ara na yung mga tao, yung jogging-jogging na pag-abot na sa Burgos, so mga coffee-coffee, tapos manindahan na, gagbagpuli na dayon, daw kahapos man lang sila. Oo, managaling kay ti, action rest ang cycle, man sang kabuhi, hindi mo na manigar. Ang hindi mo na malikawan, action rest kaya langan man nga magtulukay lang ka mga duwa, langan man nga tungod nga palang gaanay ka mga duwa, mula na inyo ka hindi mo ka mo naguro mabuso. Mayo tadi kung parehas kay Action James, dila Action Doren. Oo. Busog na busog sa pagmamahal. Ay, kala. Mayo tani na kung mabusog, makaon, matigang ang pagpalangga. Masukad ang pagpalangga. Mainom kag makaon. Kaya mapalalanganay na natatarani. Laban, amo gina. Gapabutyag lang ang kuana. Ang pagpalangga. Hindi gapabutyag lang sila Action Christian. Gapabutyag lang na siya. Sino? Ang report Mo na. May ilan na nanay Ay, napaka-sobran. Namunduhan mo gid sa. Gani man. Hindi ba ilang nabala? Ako ginayang buhay-buhay Action Rest. Samtang nagabugtaw ka pa kuno pasalamat ka. Gani. May mga di pasayro na nga salakyan as of this time. Naka pa lang yung Action Rest. Kasi sinuman namian, magsigi ka, libot-libot, nga gasto pa sa ila. Sining diesel, wala pa man sang manugtakay. Ang aton, sining yung mga bukas, buong Action Rest, sa yung mga kapihan naton. Siyempre, mga istorya naman sa politiko. Ibig galing mapungko ko to kay una pa rin sila update aton mo kung ano nagkakatabo. Diba, sila may masagyap na ito nga bago nga balita at makaragya. Pero di, makanay-kanay man ang panahon siguro ito sinikalamitan doon man indication ng sunrek na magulan na ulan. Pero sa atin sinimag-caption, dala na lang kamudahan sa inyong protection man sa inyong kalawasan. Alabot sa face mask at face shield, magdala man sa payo sa jacket sa tanan man nga oras. Para naman sa complete yung management sa inyong Liberty Talks, mag-DTX 500, para at at DTX 500, ang may detoxifying compounds yung nagitulad sa ating dugo kagatain na ng mga active ingredients, phytochemicals, antioxidants, kung training sa liver inflammation, cirrhosis, and cancer. Para sa ating liver, make sure to stay active, health, and fit. Pag DTX 500 capsules, Kalat Action Radio. Action Reports, first portion. Salamat ginaksyon na Ede Raboso, balita gikan sa patrol mga kaaksyon. Una pa lang to kaging bukada nga mga balita mga kaaksyon, no? Subo-subo maning balita parte sa duha ka senior citizens ining mag-asawa blaho nga nasapuan patay sa sulod sang ila sining nga puluyan kahapon da sa area sang barangay Mansilingan di nasapuan ining mag-asawa sa ila sining puluyan dala sa 4th Street Hermelinda Homes barangay Mansilingan sining syudad sang Bacolod. Actually ang biktima dire amuning si Rene Gargoles 67 anyos kag anay si man actually ini siya kag ang asawa sini si Jane Gargoles 63 anyos isa ka retired bank teller ini siya mga kaaksyon. Sige pa man ang investigation sa ato sining mga kapulisan angot sining pagkasapos ang bangkay ti kahapon initially natural death ini ang ginkamatyan sining mag-asawa pero ti sa gyapon ang kapulisan paninguha kag nagpangita sang information as to mahibaluan gida ang kaundan kag ginalinan sang kamatayon sining mag-asawa kon purely gid lang nga napatay ini bangod sa balatian sining dua o kon may iban pa nga mga rason.
ang himata sini may mga kabataan ang pinaka-close nga himata sini ni sila man. Action reports, first portion. Amo na karon ang hibaloon ta mga kakson diri sa aton sini nga pagpangalagad daligid lang kay matagtapila ka mga commercials. Standby. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid. Kaya ang Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 5:01 ng aton oras kadtuan tanang balita gikan sa Bacolod City Police Office upod kay Aksyon Eric Magbanwa ini may kangtanan sa BCPO maghulat sang bagong executive order in kaso ipatuman ang bagong quarantine status ang syudad sa bulan sang Agosto o kung buwas nga adlaw, no? Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa Police Balita. sa Bacolod City Police Office nga report. Aksyon Eric, good morning.
Good morning, Action Rex. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Wait and see ang Bacolod City Police Office sa mga quarantine status sang Bacolod sa masunod nga bulan. Ini ang palayag ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office sa interview sa Action Radio. Sunod kay Liada, Action Rex, magkahulat sila sa executive order ni Mayor sa mga quarantine status sa syudad sa Bacolod sa masunod nga bulan. Sunod kay Liada, Action Rex, ang guidelines sa Bacolod City Police Office magatepende sa EOC. Sa diin, magapadayon ang ila suporta sa prevention sang COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod. Sa pasunod nga bulan, Action Rex, mag-abot ang 96 ka mga pulis halin sa Iloilo nga gindiis nga makabulig ini sang dako sa panibago nga quarantine status sa syudad sa Bacolod sa masunod nga bulan. Actually, sa aton diri sa Bacolod, Rek, no? Dependent man kita kung ano ang ipagwa nga executive order ni Mayor kay ti nakapatod man dira ko anong aton nga mga tasking, especially kung magsaka di man nga aton nga quarantine status. Nonetheless, ang BCPO nagapaabot kami sa dugang 20 personnel gindiis naton sa Iloilo. So by August 1, mabalik sila sa aton kag ang ina sila nga mga personnel dako man ang mabulig nila in case nga maglain naman ang aton quarantine status, considering nga damo naman kita sa mga checkpoint nga pagapayunon diri sa border control naton at same time diri sa innermost ng aton nga city. So for the meantime nga way pa kita sang guidelines sila as is lang gyapon ang aton nga mga police activities in support sa prevention sang COVID-19 diri sa Bacolod. Kay kabalo naman kita every time nga mag-change gid man ang aton quarantine status, si Mayor nagahatag man na sa sangiyang executive order in support para mapahapos kag maintindihan man sang mga pumuluyo kung ano ang mga nagakinahanglan nga mga precautionary measures para ma-address nato ang COVID. Action Rex, si Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sang Bacolod City Police Office. Ining report, ginadun PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Action Reports, first portion. Thank you! Salamat kinaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office na dugangan sa apat ka COVID-19 Delta variant cases ang Western Visayas ini kabahin sang 97 ka mga bag-ob lang nga Delta variant cases nga gin-report sang DOH kahapon Hulyo 29 sa virtual presser ginpahayag ni Dr. Helen Tobias, Assistant Regional Director, ang apat ka bag-o nga kaso sang Delta variant ang ginalakipan sang 3 ka local cases kag isa ka returning OFWs o kon overseas Filipino workers. Unang kaso ang 59 anyos nga babae gikan sa lugar nga una gin-report ang duha ka Delta cases sa Rion 6 positibo man sa Delta variant, ang isa pa ka 30 anyos nga lalaki gikan sa Mandurriao, Iloilo. Ikatatlong kaso ang 32 anyos nga babae nga isa ka dialysis center o patient gikan sa Kabatuan, Iloilo, pero ini ang nagtaliwan bangod sa kidney failure sang Webes sang kagahon Hulyo 29. Ikapat nga kaso ning 46 anyos nga lalaki sa Barotac Nuevo, Iloilo, pero karon yara na sa Manila. Suno sa kay Tobias, ginapatigayon sa karon ang background backtracking para may baluan ang source ng infection kag forward tracing para makilala ang ilang close contacts. Nagapanugyan karon ng DOH 6 sa publiko nga kumplituhon ang doses sang bakuna batok sa severe kag critical COVID-19 o kung mapatay ikaw sini, no? Bangod sini nagsaka na sa anom ang Delta cases sa Western Visayas kag duwa diri ang napatay kag isa ang na-recover. Amo nang pinakalitas nga report gikan sa DOH Regional Office 6. Action Reports, first
First portion. Aksyon Radyo Philippine Standard Time la 5:07 may nga pagpamatian ay kay Francisca Puso Maderazo. Good morning lang Francisca Puso Maderazo. And sa kay Milara Sapol may nga pagpamatya pamilya Sapol dira sa Pulupandan kag pamilya Constantino kag Balaguer sa Mansilingan. Good morning lang sa inyo tanan. Alin sa kay Milyara Sapol, no? Philip Lorente, good morning lang kay Dodds Dalida. Siling niya, okay Mayo pang Aksyon Radio. Oh. Sige, good morning lang Dodds Dalida dira sa Magsungaya. May lang nga pagpamati da Dodds Dalida, no? Kay Victor Tugaf, may lang nga pag-monitor kag mayo lang nga paghigop sang mainit nga kape. Ay, puwerte. Martin Aliling, good morning lang. Jonel Cartel Bilyote sa Central Maao, good morning lang, no? Jonel Ipugon, pahabol Aksyon Rex sa Tamyaw Kumangalia. Akong lulong nga si Felix Ipugon. Salamat gid. Halin sa kay Jonel Ipugon to. Miss Pa Ortiga, dira sa Mamaylan. Good morning lang, Miss Pa Ortiga. No? May pahabol si Jonel Ipugon. Tamyaw lang sa pamilya Ipugon kag pamilya Villanosa sa Sitio Palyakon. Kag sa Mamaylan nilabi na sa papa ko nga si Nestor Ipugon Sr. No? Ronald Bisera, mayong aga lang dira sa San Agustin Romblon. Mumanggiapon ng text ano, ay gidgaliwata. Halin sa aga sa udto, ambot sa gabi kung ga text man mumanggiapon ng text yang context ang text mumanggiapon. Asawa yes Juliet dira sa East Homes Street. Good morning lang, no? Ayo, do copy paste lang bala pagkatapos okay na dayon na. Donald Kamasa, good morning lang. Ibon Boitzer, thank you gid. Evon Boitzer. Manjo Arniho, good morning lang. Jinly Cabiles sa Pasig City, good morning lang, no? Vanessa Emayo, good morning lang sa USA, no? Ga-monitor si Robert Herrera sa Tornino. Mrs. Alvarez ang Tangoba, that's my sister and thank you. Ay, pwede salamat gid Vanessa Emayo. Teresita Orita Kahuraw, good morning lang. Kayo Ditor Taki de la Piña, dira sa Morsia, good morning lang. Thank you gid Richard Malayang, good morning lang sa La Carlota. Aida Alunan, morning lang. Mirabiel Naman, Dubai, sa Dubai si Mirabiel R. Naman. Thank you gid Rodney Gordon, thank you so much Ronnie Gordon. Alex Montesa, great, salamat gid Sir Alex Montesa, no? And sakay advance happy birthday kay Papa Joe Di Alagdon sa Barangay Pandanon DSB. Halin sa kay Alex Montesa. Ninita Arroyo Mahano sa Kabangkalan, thank you gid, no? Ayos, Jinky Di Alagdon, good morning lang kay Biboy Villasor. May lang nga pagpamati, no? Kay Mr. Milili Oligo, no? Okay. Mr. Milili Oligo, morning sir. Marilo Caminto, no? May lang nga pagpamati, Marilo Camiento. Okay. Sige. Thank you, gid. John Piadotse, dira sa La Carlota, Barangay San Miguel ni, pamilya Makiling kag Piadotse. Good morning lang, no? Dilialiabe, good morning lang sa Charito Heights, Barangay Granada. Dilialiabe, no? Morning. Ayos. Sige, sa iban pa naton nga tagpalamati si Aliana ano? May lang nga pagpamati Aliana Ann. Good morning lang, no? Okay. Ayos. Morning lang sa inyo, tanan-tanan na. Karon naman ang iba nanay, daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercial standby sa report ni Aksyon Brian Morden. Ini may kang tanan sa pito na dakpan sa bypass operation sa syudad sang San Carlos. Karon dugay-dugay mga detalye sini sa aton sini nga pagpanumbalik. Sample Plus Gold. Ako galing si sir.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalat at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karun kag sa Action Reports, first portion. Balik kita diri sa aton sining pagpangalagad sining bahin kantuan tanang balita ni Aksyon Brian Morden. Mapanukpo kita sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtalan sa 7 ang nadakpan sa bypass operation sa siyudad sang San Carlos. Yaring report ni Aksyon Brian Morden. Negros Occidental reports. Sa balita Aksyon Brian, good morning Aksyon Brian. Mga Action Rex, dakop ining 7 tanan ka mga persona sa bypass operation naging patigayon sang San Carlos City PNP kag Philippine Drug Enforcement Agency didto ya sa may San Juan Tunga, Barangay 5, San Carlos City kahapon sang hapon. Ang mga suspitsado ginkilala nga Sanday Nico Aliera, 18 anyos, Wilner Patatag, 30 anyos, James Junaldo, 20 anyos, Junel Camingaw, 29 anyos, J. Bensates, 18 anyos, Alan Caniete, 32 anyos, kag Alan Juanito, 21 anyos, kag isa ka minor de edad. Nakuha sila poder Action Rex ang siyam ka plastic sachet sa ganapatihan Cebu nga nagabalor iya sa 81,600 pesos. Drug paraphernalias kag ang 500 pesos nga buy-bust money. Suno pa sa kapulisan ining si Aliera, Patatag kag Juanito. Ara na sa ila sining listahan kung illegal nga droga ang pagahambalan. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nga report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Thank you! Salamat kid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Daligid lang sa balita naman ni Aksyon Artay Hupon karon dugay-dugay. Ini may kang tanan sa palayag sang syudad bukas sa gihapon kung may magtanyag nga lugar nga himuon vaccination center diri sa syudad sang Bacolod. Balikan tayo ini pagkatapos lamang sini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng program. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Action Reports, first portion. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na ang aton oras, 5:27 na kadtuan taning balita ni Action Art Tayupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa syudad sa Bacolod, bukas sa gihapon kung may magtanyag nga lugar nga himuon vaccination center kay ginakakulang pagid kita dire base pa man lang kung may ibang dira nga magatanyag sang ila sining nga
mga lugar. Yaring kaundan sa report ni Action Art Tayhopon. Balita City Hall. Sa Bacolod City Government Center, we have Action Art Tayhopon. Action Art. Good morning, Action Rex. Nagapati si Councilor Inisito Novero, Chairman sa Committee on Vaccination Center, nga mas labing maayo kung mayarap pa sang dugang nga mga lugar sa palibot sa syudad nga sarang maggamit para sa nagapadayon nga pag-roll out sang COVID-19 vaccine. Sunod kay Novero, magluwas sa duha ka mga lugar nga damlaglang gintanyag sang tagdumarahan sang City Mall. Nagalao manini nga mayarap pa sang pribado o kung individual nga sektor nga mahimo mag-offer sang ila lugar nga pwede gamiton sa nagapadayon nga vaccination program. Ginklaro man sang konsyahal nga magluwas sa mga mall kag covered court nga paray ginagamit para sa paggapang bakuna. All set na ang preparasyon sa lokal ng panguluan sa Bacolod sa mga gintumon nga vaccination center sa tagsa ka mga barangay. Ilabi na sa tion nga magabot ang delivery sa mas madamo pa nga doses ng AstraZeneca vaccine na gin-order sa syudad. Sa subong, wala pa ko baton any but we are open to any group willing nga magpagamit sang ilang hall or mall. Nato niya nga mga na-identify nga mga vaccination centers ka barangayan kag ibang eskwelahan, ready man lang na yan. Identified na yan. Ang ining mga sa malls, mga dugang nga lang ganin sila yan. Ang ka-aksyon nyo, Action Art Tayhupon, na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Action Art Tayhopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio Philippine Standard Time. Las 5:29 na kay Di Anton Diaz niya. Good morning Action Fred. Action Rex niya. Okay na, nakuha ng aton basura. Tony Diaz ni sa Patria Village. Okay na, kuha na naging basura na. Sige, salamat gid Sir Dianton Diaz. Madam Elizabeth Malaka Gamala, salamat gid, good morning. And Kagawad Imbong Jocampo, salamat gid Sir. Melvin Solidarios Apdo, happy weekend, happy birthday to Keisha Haralda today. Thank you gid. Happy birthday Keisha Haralda, alin sa kay Melvin Solidarios Apdo, no? And Doloterio Acosta Gare, good morning lang from Lamisa Dam, Quezon City. Tamyaw ko lang Doloterio, kag Acosta family sa Payaw Binalbagan, lalo na kay Nanay Nita kag Tatay Hisos, good morning lang. Thank you gida. Kay sa kay Rochelle Folencio Susana, good morning lang sa Barangay DSB, no? Barangay DSB sa Barangay Pandanon DSB. Rochelle Folencio Susana, kay Mox Espanyola, good morning lang. Kay Juan Roberto Nanit Dilioso Senior sa Dammam, Saudi Arabia, good morning lang. Juan Roberto Nanit Dilioso Senior. And Babes Ismail, may lang pagpamati, Babes Ismail, no? Marciano Bugaay, sa Woodstock Bla Subdivision sa Barangay Tangob, good morning lang. Marciano Bugaay, no? Jocelyn, good morning lang. Kay Bing Manoho, good morning lang Bing. Kay Ninfa Ibanez nila sa Barangay Tangob, good morning lang. Nagapamati gid diri sa aton sini nga pagpangalagad. Madam Ro Narihida Trabaho, morning lang sa kay Tatay Tidit Rihida Traba, no? Dira sa Valladolid, no? Thank you gid Ro Narihida Traba. And Helka Baltar Galapino, may lang nga pagpamati dira sa Barangay Bakong Maaw ang akon mga pamilya, salamat gid. Halin sa Qatar, no? Halin kay Helka Baltar Galapin. Rimar Biranyo Lingoste, may lang nga pagpamati. Ima Tubong, no? Gamonitor sa Kabugwason Mansilingan. Emma Tubong, thank you gid Emma. Jocelyn Kalamaan, good morning lang. Louie Aldas, morning lang. Linya morning, ano mani Action Rex, ano nani ang aton banwa man daw hindi na maintindihan. Anong bot mo sing ganun din nga banwa, kaganong problema ng hindi maintindihan Louie Aldas Senior, liog tabi palabot dere. Para ma-check nato na. Sige.
Ayos, Action no Radio, Philippine Standard Time, las 5:32 ang aton oras, daligid lang kay matagtabi lang ka mga commercial standby sa report ni Action Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa masubra tunga sa milyon ka pesos nga barangay insurance benefits ginpanagtag ni Gob Lacson kahapon nga adlaw ni, no? Hibalaong tanak karon dugay-dugaya ang detalye sining balita upod kay Action Marlon Hinovia pagkatapos lamang sini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
Isang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saysay ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Di alamon ginasanligan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na Aksyon Reports, first portion. Katuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo Provincial. On standby ini siya ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. On standby ni siya masubrato nga sa milyon ka pesos nga barangay insurance benefits ginpanagtag ni Goblakson kahapon. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Marlon Hinovia. Balita Kapitolyo. Aksyon Mar. Kahapon nga adlaw pamunuan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang pagpanagtag sang insurance sa benefits sa balor 566,000 masobra sa pamilya sang mga barangay tanods, officials, employees kag health workers nga na-enroll sa Provincial Government Barangay Insurance Program. Ang distribution ginpatigayon sa compound sa Provincial Capitol Building o Provincial Capitol Grounds ang mga benepisyaryo halin sa sunod sang Victorias, Bago, Himamaylan, Kabangalan, Sipalay, kag banwa sang San Enrique, Hinegaran, La Castillana, Candode, kag banwa sang Kawayan. Ining aktibidad ang patigayon pagi sa Special Programs and Concerns Division nga ginapabunuan ni Engineer Jose Maria Amugod. Ang kabayan sa mensahe ni Governor Lacson. I hope na ining cheque na inyo mabaton today medyo makabulig-bulig, no. Sa gusto man namon nga kuntani mahatag dayon immediately, but kung ma-release na namon ang cheque sigurado na kompleto ang documents, so why di kami problema na atubangon sa COA. Ang aksyon yung gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hinovia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Isunod tagilayon ang balita na aksyon na abuso sa patrol. Mga natipon nga mga balita sa aton sining blatter entry. Kagiban pang mga balita gikan sa patrol. Balita sa patrol. We have aksyon na Eden Abuso. Aksyon na din. Action Rex, arestado ang isa ka 43 anyos nga babae matapos ginserbihan sa warrant of arrest sa barangay Quezon, Ciudad San Carlos. Ang nadatpan, ang ginilala kay Leonora Layam, residente sa nasabit na lugar, pagbay kaso nga attempted homicide sa grave threat. Paupod ng kapulisan sa pagserve ng warrant of arrest, among katapos ang First Negros Occidental Provincial Mobile Force Company, HPG, sa amumana ang maritime group. Sa ato naman ng mag-action sa sining panahon, importante ang ikang lawas. Agad man ikaw na mga balatian, dapat effective
Balita rin sa patrol, ang Gaston Action, Eden Agosto. Una sa balita ng action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat ginaksyon na Ida Naboso. Balita gikan sa Patrol Action Radio. Philippine Standard Time, las 5:48. Daligid lang mga ka-aksyon. Matagtaray pila ka mga commercials. Standby. Ako po si... Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan.
banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na minsay nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Action Reports, first portion. Balik kita diri sa atong sining pangalaga daligid lang kay rinanay resulta sang loto kag recap result sang STL. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Ma-recap kita na sa STL result kahapon sa first draw 17.30, first draw 17.30. Sa second draw, 26-12, 26-12, kag sa third draw, kagabi ini, 38-35, 38-35, mga kaaksyon. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Mga kadtotanay sa loto result sa ginapaabot gid sang tanan. Yari na ang loto result. Kadto kita sa 649 nationwide loto, no? Super 69, Super 649, no? Jackpot price is 32 million, more or less, no? Wala sang winning numbers or wala sang winners, mga kaaksyon, no? Yaring resulta sa 649 sang Super Mega Lotto, 2, 10, 12, 13, 47 kag size liwat 2, 10, 12, 13, 47 and 6. Samtang sa aton 642 wala man sang jackpot price o mga 61 million pesos man, mga kaaksyon, no? 642 resulta 7, 35, 21, 33, 12 kag 29. Liwat 7, 35, 21, 33, 12, and 29. Yari na ang loto result. Ang banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na minsay nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, dire sa aton sining pagpangalagad na standby na sa Aksyon na Balitang Bayan numero 1 pod kay Aksyon na Dorel Cabato kag Aksyon na Boy Duran. Salamat gid sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga. Ako naman ang inyo sining ka-aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong. Mayong aga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod,